Maayong hapon, Negros. Ining Digicast Negros 10, ang nagapanguna nga na pulo ka mga balita sa isla sa Negros ang ako ni gadulong sa inyo. Dito ko via Facebook, YouTube, sa Kiko Channel, kag karon nabatian man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Scheduled brownouts ipatuman sa NGCP bangod sa power blackout sa Panay kag Gimaras. E-trike driver patay matapos mabungguan sa SUV. Ginrecommend na ang pagpasaka sa kaso batok sa anay treasurer sang banwa sang Isabela. Pondo para sa NIR ginaprubahan na pagpasar sa kagna sa lower house ginalauman. Kag sa good vibes, Barangay Katilingpan sa Talisay City popular na nga tourist destination. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bawal Bastos Ordinance, aprobado na sa sangguniang panungsod sa Bacolod. Agud nga mas mababaskog pa ang layi nga naghahatag proteksyon sa mga kababayan, ginaprubahan sa Konseho sa Syudad ang Bawal Bastos Ordinance. Sa ordinansa nga gidusot ni Councilor Celia Flor na patpat ang pinakag mga multa angot sa ginadumilian nga catcalling o kun pagpanihol, taunting, kag iban pa nga mga sarang makatugas ang discomfort sa mga biktima nga kababayan sa mga pampubliko nga mga lugar. Ginapaabot sang chairperson sa Committee on Women, Gender, Family and Child Care sa Konseho nga sa sini nga pamaagi mapahagan-hagan ang kaso sang violence against women and children. Samtang aprobado naman sa Konseho ang pagpatigayon sa Bacolod Music Festival sa bulan sang Abril. Ang Music Fest ang kaangay sang mga bantog nga festival sa abroad nga ginalauman makapasanyog sang turismo paagi sa pagkilala sa mga local tourist kag pagpabaskog sa music industry sa syudad. Sa number 9, House Committee on Agriculture magatutok sa mga sugar industry concerns pati na sa smuggling. Sunod sa kay 6th District Representative Mercedes Alvarez, isa sa plano ng Committee on Agriculture amo ang pagbisita sa Negros para magtutok sa mga nagkalilain nga mga concerns sa industriya sang kalamay. Sa karon, wala pa sang schedule nga napatod bangod nga una gitutukan amo ang pagpangusisa sa presyo sang sibuyas. Ang issue bahin sa sugar smuggling ang pwede matalakay sa mga kongresista gikan sa Negros sunod sa kay Alvarez agud to mas mangin effective kung collective ang ilang nga panindugan kasubong sa natabo sa Negros Island region. Sinigid lamang nagpagbuwas ang pahayag si Senador Risa Hontiveros kag nagpanawagan sang Senate investigation sa ginaaligar government-sponsored smuggling angot sa shipment sa pungsod sang 260 ka unit sang 20-foot container van gikan Thailand anom ka adlaw antes ang SRA order para sa 440,000 metric tons sang kalamay. Ini nga bagay ang ginhimutig sang pila ka mga opisyalis. Would you raise the sugar smuggling issue? Well, kung istoryahan namon sa mga kongs na taga Negros, it's very effective kung collective ang amon nga movements dito sa house. The same way nga nagdasig ining NIR kay tungod tanan kami principal authors. Sa number 8, iduagin tiro sang kaigud balay sa Tag-iya na patay. Kaso ipasaka batok sa nagpaniro. Napatay sa kagabi si Skittles, ang Siberian Husky nga gintiro sang kaigud balay sa Tag-iya sini sa Green Plains Subdivision sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Inaging kumpirma sang grupo nga Community Animal Rescue Efforts Incorporated nga nagabulig sa dog owner. Lunes sa naging-post ang dog owner ang natabo nga aksidente nga nakagwa sa ilang gate sa Skittles kag hinali na lang ini nga gintiro sang ilang kaingud balay. Gindala pa sa vet si Skittles kag sang kagabi igid lamang napatay ang ido. Luyag sang care nga grupo nga manabat ang persona nga sa likod sang pagpaniro kag ila na siya nga nakilala. Natala na siya pasakaan sang kaso nga pagsupak sang Animal Welfare Act. May pending pa nga 8,000 pesos nga balayran sa bill sa animal hospital ang dog owner. Kani nagpanawagan man ang grupo sang donasyon para mabayaran ini kag dugang nga donasyon para matigayon ang pagpasaka sa kaso batok sa gunman. Sa number 7, isa ka lalaki patay matapos gintiro sa sulod sang ilang balay. Patay ang 40 anyos nga si Arnie Kasipong matapos inigintiro sa sulod mismo sa iyang balay sa barangay Binautok sa Banwa, Calatrava. Sunod sa PNP,
Nagakaon lang sa iya nga balay si Kasipong sa ginsulod sa 3 ka mga armado. Giliyon na lang siya nga gintiro nga gitunaan sang iya kamatayon. Na-recover sa crime scene ang isa ka bala sang 45 caliber pistol kag slug kag fired cartridge sang M16 rifle. Parayon ang investigasyon sa PNP sa kung ano ang motibo sa pagpatay kay Kasipong. Sa number 6, isa ka call center agent patay matapos mabungguan sang motorsiklo. Patay isa ka call center agent matapos ini mabungguan kagabi sa motorsiklo sa Dalan Araneta sa Barangay Singkang Airport sa Bacolod City. Ang napatay mo si Erlinor Culango, 28 anyos. Nagatabok sa dalan sa Araneta, si Culango sang siya ang mabungguan sa motorsiklo nga ginadala ni Rex Pedrajas, suno sa kay Captain Glenn Montaño, hepe sa Police Station 8 sa Bacolod. Posible, wala makita sang driver si Culango sa iya pagtabok bangod madulom ang dalan ang mga iya ini nabungguan. Dead on arrival sa ospital si Culango. Detained naman sa Police Station 8 si Pedrajas. Sa number 5, isa ka e-trike driver patay matapos mabungguan naman sa isa ka SUV sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Kaina sang aga. Insidente nagtuga pa sang malawig nga traffic. Nakibot ang mga motorista kaina sang aga kung nga alas 6 pasado pa lang sang aga. Tuma nakalawig sang pilahay sa mga salakyan sa Burgos Extension sa Purok Kamingawan sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Masami, mga alas 7 pa sang aga naga-bumper to bumper ang mga salakyan sa sininga area. Sa unhan, may natakloban nga bangkay sang tawo. Siya ang e-trike driver nga si Romulo Durable, 61 anyos. Nabungguan siya sang SUV nga ginamaneho naman ni Tristan Teruel. Sunod sa traffic investigator nga si Senior Master Sergeant June Garong, hinali na lang nga nagliko pa wala ang e-trike, gani nabungguan sini ang nagasugata nga SUV. Nagtabok ang driver sang e-trike kag mahimo bangod sang impact, ini ang gintunaan sang iya kamatayon. Gindetain naman sa Police Station 4 sa Teruel. Sa number 4, hindi lang mga kolorom nga tricycle ang gitagaan atensyon sa syudad sa Bacolod. Pati mga kolorom nga mga jeep, pagadakpo na. Nakigsapol ang grupo sa mga driver kag operator sa modernized jeepney kay City Administrator Pacifico Magari III upod sa kapulisan sa Bacolod City Government Center kaina sang aga. Ini makaligad man nga ginpahanugutan sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang liwat nga ekstensyon sang prangkisa kag provisional authority sa mga traditional jeepney tubtob Hunyo 30. Ginaabi-abi ini sa grupo sa mga traditional jeepney operators samtang ginakabalakan naman sa grupo sa mga modernized jeepney. Ilabi na nga may mga bunanan sila nga balayran sa pagkuha sa mga modern jeep sang ginsuguran ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Ginpasalig naman ni Magari ang pagpasiguro nga masaligan pa ang mga traditional jeepney nga ilagin validate para matagaan sang special permits ng LTFRB. Kasubong sa pagpanakop sa mga kolorom tricycle sa natukod nga Task Force kontra kolorom tricycle, ginapaabot man sa syudad ang pagpanakop sa mga kolorom nga mga jeep pinagi sa Land Transportation Office. Na may ara naman gid siya ng idea ang LTO ta amo na siya ang amat-amat nila ng dako, so ara tada nga direction maiban-ibanan magid especially hindi na roadworthy no, so substantial na sir with that ang modernized will have more passengers and be able to pay their monthly amortization. Sa number 3, anay Municipal Treasurer sang Banwa sang Isabela ang sa karon nagapangatubang na sa mga kaso nga grave misconduct, serious dishonesty, kag malversation of public funds. Matapos gitpatigayon ang preliminary investigation base man sa nasabgit nga investigation report, nagpapanaog sang show cause order. Lakip na ang sulat ni Mayor Irene Montilla sang Isabela, PNP Blotter Report, Commission on Audit Report, ginpapanaugan sang administrative charges si Ninette Escarda. Miyerkules, nabato ni Escarda nga cashier 1 sa gobyerno probinsyal ang formal charges sa iya angot sa iya nga pagdala kag pagdula sang 2.6 million pesos nga cash kag 3.8 million pesos nga cheque sa iya nga balay sa Bacolod City sang bulan sang Enero. Angot sa administrative cases nga ginapangatubang, ginpapanaugan man siya sang 60-day preventive suspension agud tusulo sa kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. Mapangapinan man ang integridad sa investigation, kasubong man ang mga ebidensya. Magluwas sini sa cash examination sa COA, may irregularities man nga nakitaan sa iya sini nga cash accountability. Magalawig sang
Poko mas o menos 60 ka adlaw suno sa Cainelias ang investigasyon. Discussion namon sa upod kay Governor Lacson gin-approve ya ang amon recommendation kag ginpapanaog ang formal charge no nga against kay Miss Ninette Escarda. This is for the administrative offenses of grave misconduct, serious dishonesty, and malversation. Upod man sini tungod nga may mga grave offenses ni sila no kag si Mrs. Escarda what do you call this cashier 1 no nga may access siya sa mga ebidensya kontra sa iya. Panaogan man siya naton sang preventive suspension for 60 days para ma-protectionan man ang integrity sang investigation kit sang evidence. Sa number 2, pondo para sa kinaduso nga Negros Island Region ang inaprubahan na. Hagna para sa lower house ang ginalauman. Kasunod sa pag-approve sa Committee on Appropriations, ini ang iga-endorse sa Committee on Rules para sa second reading sa plenary suno sa kay 6th District Representative Mercedes Alvarez. Ang second reading magalakip sa plenary debates tubtob sa ini ang mapasar sa third and final reading kag ma-forward sa Senado. Suno sa kay Alvarez, ang Committee on Appropriations ang nagsuggest nga ang initial budget ang iga-charge sa current budget sa Department of the Interior and Local Government. Tinutuyo sini nga maporma ang technical working group nga mismo ang Office of the President ang magapamuno. Nalakip man sa PWG ang mga gobernador sa tatlo ka mga probinsya kag mga alkalde sa mga banwa kag mga syudad. Ginapabot ni Alvarez nga tigayon mapasar ang hagna sa lower house. From the Committee on Appropriations, it will be endorsed to the Committee on Rules for scheduling for second reading sa plenary. So, second reading involves ang plenary debates. So, may ma-sponsor sina. Most probably, tanan man kami na congressman ang sponsor. Depende kung tanan kami gusto maghambal. And then, after which, kung wala man lang may objections or kung may objections, it will be passed to third and final reading. And then, it will be forwarded to the Senate. So anong highlights ang funding provision? There was an amendment suggested by the Committee on Appropriations nga for the initial budget, it will be charged to the current budget of DILG. It is for the purpose of creating the technical working group. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Scheduled brownouts ang sarang ipatuman sa manual load shedding nga igapatuman sa National Grid Corporation of the Philippines. Ini kasunod sa natabo nga blackout sa Panay kag Guimaras. May report si Nico Delfin. Ining eksena sa press conference sa mga opisyal sa Bacolod sang Lunes, nag-igpat-igpat ang mga suga sa sulod sa Mascara Hall sa Bacolod City Government Center. Gani temporaryo nga nag-untat ang press conference. Pati mga netizens nagreklamo man sa inali pagpatay andar sang kuryente. Ining resulta sang system disturbance sa Panay sunod sa National Grid Corporation of the Philippines sukon NGCP. Sumugod sa Martes, nagpagawa na sang advisory ang NGCP sa posible manual load dropping sa Negros o kung ang mano-mano nga pagdula sang load sang kuryente sa isa ka area, bangod mas mataas ang demand sa kuryente pero limitado lang ang masupply nga kuryente sang power generators. Ang tagdumalahan sang Central Negros Electric Cooperative ukon Seneco nagahulat man sang abiso para diri. Sang Monday, voltage fluctuation na cause sang NGCP ukon sa transmission line naton. So since Monday, we were closely coordinating with NGCP regarding sa root cause nga na-experience ato. So ang na-experience natin sang Monday nga voltage fluctuation hindi lamang sa Negros kundi pati Panay ang apektado. So ang power interruption nga ara sa transmission line o kun ng NGCP, this is beyond of Seneco nor other electric cooperatives control kung saan ni siya matabo. So this is unscheduled. Mismo si Mayor Albi Benitez ang naghimo sang panawagan sa mga natungdan nga magpathag sa natabo nga brownout. Ang manual load dropping ang magaresulta sa scheduled brownout. Ining pamaagi sa NGCP agud malikawan ang overloading sa 138 kV Sambuan Amlan Lines 1 and 2 tugas ang power shutdown sang power plant sa Panay area. Tungod sini, apektado mga power cooperatives na lakip na diri sa Isla Sang Negros. So ang load dropping o kung ang manual load dropping depende na sa gina-require ni NGCP ang capacity kag ang kalawigon.
So usually last na siya 1 to 2 hours. Ginausisa pa sing NGCP kung anong kabangdanan sa power blackout sa Panay. Pero basta gani may problema sa power supply sa Panay, apektadong Negros bungod nagakuha kita sang supply sang kuryente sa isa lang ka grid. Kung may problema man sa power supply sa Negros, apektado man ang Panay. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Kag sa good vibes. Sa tuanay ko magsiling kita nga barangay Katilingban sa Talisay City, tuman kalayo kag sulumpaan ang dalan. Pero sumugod sanggin kaayo na ang dalan, naging paborito na ini nga kanadtuan sang mga turista. Ang barangay Katilingban ang nahamtang sa tiilan sang Mount Marapara. Sa tuanay, napuno sa mga kampo ang halos bilog nga barangay. Pero sumugod nga ginsemento ang dalan pakadto sa barangay, nag-amat-amat man buhi ang turismo sa barangay. Una nga naging popular nga tourist attraction ang higante nga cross nga ginpatukod sang barangay nga himo sa mga bato. Ang bungyod nga ginatindugan sang cross ang isa ka mass grave sa mga Hapon nga mga soldado. Gani ginpabutangan sang cross sa barangay sa pagpanguna ni punong barangay Jude Abellana. Sa interview sadto sa punong barangay, iyagin sila nga dako ang nangin bulig sini sa turismo sa barangay bangod may mga nagasaka sa cross kay katahom sang view sa ibabaw. Kag may nanarisari nga mga kapihan, camping sites, kag outdoor activities nga pwede na mahimo subong sa lugar. Pwede maka-ATV ride sa paglibot sa barangay. Pwede makakapi-kapi, magkaon, magcamping. May mga magagmay nga mga porsyon sang dalan nga hindi pa sementado. Pero kung tigayon na nga masemento, ang bilog nga dalan pasaka sa ibabaw. Nagapaabot ang mga pumuluyo sa barangay nga magausbong pagid ang turismo sa ilang lugar kag magahatag inisang mas maayo nga oportunidad sa mga pumuluyo. Kagamuyad to mga balita sa Negros subong nga adlaw kay sa panahon sa karon dapat maihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot pero dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Tubtub sa buwas, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.